Madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aktif pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na ismarating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:34 sa kaagahon. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Pagmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Wala problema ah! Wala problema ah! Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Saboroso! Ala, no? Good morning! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Huwebes, Marso 27, 2025. Makanay ang panahon sa syudad sang Iloilo. Wala sang ulan. 25 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Bisperas sa pagsugod sang 45 kaadlaw nga campaign period para sa local candidates para sa May 12 midterm elections. Nagapanghanda na para sa mga caucus, rekorida kag motorcade buwas nga adlaw. Kag sa mga opisina sang gobyerno, katapusan man ining adlaw sa pag-disburse sang government funds. Hindi na pwede boss kay may banning na para nga hindi magamit bilang taw-taw sa mga incumbent officials ang mga ayuda sang gobyerno. That is why ining mga assistance for individuals in crisis situation, ang tulong tupad, tulong sa mga displaced individuals bala, may AKAPA,
ayuda para sa kapos ang kita kay iban pa nga mga programa sang gobyerno, DSWD, hindi inaiyasang mayor, hindi na iya personal nga iyasang gobernador or sang konsihal or sang senador. Amo na nga hindi ka mo magpainto kung magambal sila nga ginhatag nila. Buwis ina ninyo nga ginabayad kada tuig. O subong Abril, deadline naman sa pagbayad sang BIR, Bureau of Internal Revenue. So asa na lang sa mga adlaw ang disbursement sang government funds. Kaya magasugod ang banning, hindi man pwedeng nga reassign ka, mag-suspend sang mga opisyal sa gobyerno o mga empleyado. Sugod na sa subong adlaw. Las 4:30 Huwebes sa kagahon, naghatag kita sang katawran sa tanan ng mga suki sang Balitang K5 sa umaga. Far and wide, halin diri sa Pilipinas, pagkadto sa Amerika kay Sir Danny Agpalo sa New York, USA. Sir Dan, kay Ma'am Marhi Balo sa Wisconsin, USA. Kay Manong Igos Pablo Lara and Ma'am Leia Lara sa Lancaster, California, USA. Bakadto dito sa Italia. Kay Ma'am Christine Buhat Gardose. Bakadto dito sa Saudi Arabia. Kay Ma'am Mary Ann Lumampaw. Balik kita sa London, dito sa England. Kapamati man si Ma'am Josephine Gitse sa London, England. Si Sir Ray Gitse dito sa Bahamas. Lupad naman kita pakadto sa Canada, Sir Paul. Dito kay Ma'am Risa Baez, kay Sir Enrico Dimson, and Ma'am Nancy Gabata Dimson. Si Ma'am Nancy, tumandok sang Barangay Kabilawan, Barotac, Nuevo, Iloilo. Lupad naman kita pakadtuliwat sa Saudi. Bugnoho naman naton si Sir Bren Kaligdong. Lupad kita pakadto sa Lebanon kay Ma'am Rems Vintage. Lupad naman kita pakadto sa Hong Kong. Bugnohon ta dito si Ma'am Anali Bahade, Ma'am Sweetsel Duterte, si Ma'am Marie Thalia Metzelina. Lupad naman kita pakadto sa Singapore. Bugnohon naman naton si Mami Asun Pineda. Langga gid kita ni Mami Asun mo. Si Ma'am Nene San Presa, Ma'am Rosbic Branya Talaron, si Ma'am Indy Catalan Cadete. Lupad naman kita kakadto sa Dabong Haniway, Sir Paul. Binabugno naman naton si Sir Eric Monterosa Gose. Lupad naman kita pa Pavia. Bugnohon to si Sir Ali Cabalies. Si Sir Ali taga Pavia man. Si Sir Bauligario, si Sir Noriel Dihada. Lupad naman kita pakadto sa Cuartero Haro. Bugnohon ta si Pastor Ronilo Pancho. Balik kita sa Pavia, lupad naman kita pa Pavia. Bugnohon ta si Manoy Bemboy Ilumba. Si Ma'am Ningning Ilumba. Tapos takang-takang kita padto naman sa Pasi. Bugnohon ta si Sir Teten Juanillo Family. Lupad kita pa Bingawan. Agtuta sa Barangay Bulabog. Bugnohon ta si Kapitan Gino Sumagaysay. Lupad naman kita pa Garita sa Enrique. Bugnohon ta si Sir Nicky Bulabog. Lupad kita pa Balabagoharo. Bugnohon ta si Sir Glenn Celestre. Grabe nga linop tanay, no? Malupad kita pa adto sa Sangbag Salaga. Bugnohon ta si Sir Jean Ray Seaman. Amuning Seaman nga ari sa duta, Sir Paul mo. Jean Ray Seaman. Tapos lupad kita pa kadto naman sa Lingkod Dingle. Gabantay to ka mga manok. Si Sir Ryan Tabasa kag si Ma'am Jingle Heribete. Tapos lupad kita pa Barotac Nuevo sa Suhoton. Bugnohon ta si Banhaw. Ma'am Violeta Pedroso. Ma'am Violeta Padrones Joso, si Sir Saldi Joso and family, si Ma'am Lorena Bilhira Joso. Good morning. Lupad naman kita pakadto sa Paranaque. Si Sir Hilbert Isplana Catalan. Lupad kita pakadto sa Ana Rose Subdivision sa Mandurriao. Bugnohon ta si Sir George Jocampo. Hindi ko narabi sa lawod paano ikaw maglupad. Kundi masakay kita sa barko. Bugnohon ta nagkasakay sa barko. At ikon sa barko siya subong,
Pasakay kita sa helicopter, Sir Paul. Kay may hilipad man ang mga barko mo. Ginabugnota si Sir Joseph Armil Patriarca. Tanang nga binugduhanay na lang, no? Maubos, oras na ka dyan! Di man ka mo subong, bugtaw na! Malupad kita pa, barangay Bulilaw, Dumanggas. Bugnonta si Sir Papa Joke Jocares. Sir Romeo Subire, kay Mami Cabarles Cabalfin. Janice Abelia Milia. Sa distrito sang Molo. At ikon mapamolo, masakay lang kita Molo City High. Las 4:44 sa kagahon, put a smile on your face. But the Lord is faithful and will give you strength and protect you from the evil one. Pero masaligan ang Diyos. Siya ang magapalig-on kag magaapin sa inyo. Agud hindi kamo maano ni Satanas. 2 Thessalonians 3:3. Si Satanas hindi makaano kanimo, Ma'am Joy-Ann Camareg. Aninita Barrientos, Mami Buday. Ang si Jesus nagaluwas sa tao sa kapahamakan. Nagluwas kan isa kay Daniel sa baba sang leon. Kanga nga natong leon pero paghambal sang Dios nga Hipos Kalion! Nagaluwas siya kag nagahimo sa mga milagro kag makatilingala nga mga butang didto sa langit kag diri sa duta. Giluwas niya si Daniel sa mga leon. Ano nga leon subong nga nagangurob sa imo, Sir Fred Pascala, Sir Moreno Bayuran, Sir John Bayuran? Ang leon sang balatian, sang kaimulon way kadot kwarta. Ang leon sang lingin sang ulo, diabetes, stroke. Anong leon subong nga nagangurob sa imo? Leon sang kaso? Leon sang utang? O kon leon nga nagasakay sa motor nga may bungot, may bigote? Ini mga nagapa 5'6" bala? Kasi leon sang Bombay. Ang balon niyang bata niya, ambal niya to. Pag-abot gani karon niya manukot bala to. Ang balon mo nga way ako di ha. Hello migo. Mayong aga. Nong. Ambal ni Papa, why di siya? Ano nga leon ang nagangurob sa imo subong? Balatian, kaimulon, kagarot. Daniel 6:27. Giluwas ng gani si Daniel sa baba sang leon ni Sir Tristan Wayat Gulay, Ma'am Zia Kimba Anotado, Ma'am Bingbing Pagtulunan. Ikaw pa Ihan, salig ka lang sa iya. Blessed morning, Sir Dan Calvo. Kay Ma'am Celine Supi Calvo. Kay Sir Alan Calvo. Kay Ma'am Terry Grace Calvo sa Maribuyong Duanyas, Iloilo. Bawa mafiesta sanda sa Marso 31. Ma'am Laura sa Magaysay, anong leon niya nagangurab kanimo karon? Pero ay matangangurab, salig kita gihapon kay Jesus. Because naghambal siya, hindi ka mo magsagi palibog. Magsalig ka mo sa Diyos. Magsalig man kamo sa akon. Don't be troubled. Trust in God. Trust also in me. John 14:1. Tita Ambing Kabasak, good morning Tita Ams. Kay Tita Merly Vilete, Sir Jerome Vilete, good morning. Good morning also kay Barangay Treasurer Anik Berte, Beverly Berte sa Libon, Panay Capiz. Kay Sir SB Member Bebot Bunyi Baez. Las 4:47 na sa kagahon. Oras ginadulong sang D3 Bayo. Ang heat index ang init kahapon dari sa syudad sang Iloilo. Ang kaginot balang nga nabatsagan sa aton lawas. Naglabot sa 39 degrees Celsius. Amo nga kahapon na Ma'am Bingbing Pagtulunan. Kadwa kita ka beses ka nagparigos. Kay kapilit ka pamatsagta. Inom kay duro tubig for cleansing and for hydration. Kay budlay na nga ma-overheat lawas ta. Ang makinaga ni Pastor Bobby Iriman, Nini Imbi, Elviro Lakion Awero, Tita Nida Berolino Awero sa Imos Cavite. Kung kulang yan sa tubig, nagainit. Pag ang leon magngurob sa akon, nguroban ko man para patas, correct. Kung magngurob gani ang leon, ang panulay bla, panulay sa balatian, sa kaimulon, sa kagarot, ang balon mo nga in Jesus name. Amo nang password malagyon na sa. Iba nga ngalan ang imong gamiton. Isa nagsagit kapag magpugait ka dyan. Mapaos ka lang yan kung magplagyo. Pero sa ngalan ni Jesus, gamhanan, turirit ya panulay mo. Amo na nga kung may
mga problema kita, may mga kabudlayan, dangop na kay Jesus. Kag hindi nga may problema lang at all times. Kagadon ka kasawa mong masimba, way kag simba. Ang gama timo ka kawayan, araw pa. Way man ganit taguri nga simba. Kagadon ka bana mo, ikaw timog pati. Delia Perez, good morning. Bato-bato sa langit ang naigo singgit Taragoy. Sabong tingadlaw na, dry season. Pantayon nyo kabataan nyo ha. Kahapon dito sa Rizal Palapala 1 City proper. Maning lugar ninyo Sir Paul? Palapala 2 ka mo no? Sa piyak sa Tansa, bye-bye. May 4 ka tuig nga bata to, si RJ Seaman. Ano mo ni Sir Jinre? Ba sinablos mo dyan? Nalikat-likatan kay Iloy niya nga si Lori Seaman. Inagad man sa magulang niya nga 5 years old. Nagtampisaw dito sa dagat kay kunyang Rizal Palapala. Kung nasa mo, Coastal Barangay. Nalikat-likatan kay Iloy. Sos nagsarorot. Mayo lang gani, Sir Ruben Molina. Sir Ruben Molina, good morning, sir. Sir Ruben Gantalao. Ma'am Annabel Gantalao sa Ruben and Annabel Dry Fish Store sa Super. Aga pamakal ka mo bala baringon. Kalkag. Dinamos. Anong nga klase ka mga uga dyan? Addo ka mo dyan kay Sir Ruben. Ang bakatitid, may discount. Araw patinyo. Minsan magbakal ka mo sa SM, may discount ka. Magbakal gani sa merkado, laban pa ayo. Hindi na ka mo mag-ayo. Si Sir Ruben na yung mahatag. Ibantayan nyo ang mga bata nyo kayo na may lang gani kay na-resuscitate. Nabuhi sa, nabuhi. Iban siniga. Good time, good time. Kung may bata nga magpaligo sa pool man na sa or sa dagat. Pero mas hindi advisable nga sa dagat mo paligoon ng bata sa Pac Luis Aldivar. Kay Budlay dun basi magsarorot la Tita Nilda Laluyan Laison. Kay Tita Merlinda Labadia dyan sa Poblacion A Dueñas. Lasa 4:51 sa kagahon. Oras kinadulong sang Mighty C. Gusto mong healthy, mag Mighty C. Kung may estudyante sa La Paz Public Cemetery na tungang udto naga-rendivo. Spell rendivo. R-E-N-D-E-Z-V-O-U-S. Perfect. Rendivo. Rendivo. Kuya duman sa oton, may mga bata to nga hindi kipaganik isro, kaya nga buhi da, pa-eskwela da. Pero intra sa mga fraternity, mga grupo-grupo, di may initiation rights, may binakulay bla Sir Hilbert Isplana Catalan, Amelia Regala, Sir Johnny Gomera, Ma'am Evangeline Gomera. Na-identify na. Ano update sa Mang Dapal inibo sa Mina? Alma ka mo da, Sir Papa Teten, kami update kita sining LGU personnel sa Mina. Mang Dapal gitimo, sir. Araw pati mo nga. Last 4:52 na ang operation bla sang Roro sa Dumangas bla Sir George Docampo, Sir Joseph Armil Patriarca, Pastor Ronilo Pancho, Pastor Jamie Tiham, Tita Ambing Kabasak, sa iluhon dari sa syudad. Standby ka mo sa update sina karon sa Foro de los Pueblos. May update man kita subong aga. Last 4:52 na sa kaagahon. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C kag D3 Bio. Gobyerno gintawag ni Bato nga Toso. Ginatos ka milyon ka pesos nga shabu nakuha sa pulis sa Baguio. Co-CEO sang Samsung sa South Korea in heart attack, patay. Ni Hermano, good morning. Ang ginapang pirdi ni Iyala, ang mga Grand Slam champion. Yes, correct, sa tennis. Kay Ma'am Laishi Sandagan Lasafin. Ma'am Laishi Sandagan Lasafin sa Qatar. Good morning, ma'am. Kay Ma'am Mary Morales sa Kuwait. Hanijin Ganansyal. Kay Ma'am Dina Rabina. Good morning, ma'am. That's 4:53 na sa aga. Check tayong unang balita with K5 Jenny Kaoyonan. Pagpatindog sa condominium complex
diri sa syudad sang Iloilo sabat sa housing backlog sunod sa city government. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Ted, ginpirmahan na ang joint venture agreement sa tunga sang Iloilo City Government kag Ian Realty Corporation para sa patindugon nga 13-story condominium buildings. Ginpangunahan ti K5 Ted ni Iloilo City Mayor Jerry Petrenias kaupod si Iloilo City Housing Local Office Head Attorney Peter Jason Milyari, kaupod si DSUD Region 6 Director Eva Marfil, kaupod man ang chairman sang Ian Realty nga si Mr. Felicito Chu kag ang president ni K5 Ted nga si Mr. Franje Iyon Angelo. Ang pagpirmahan ng isang agreement sa Martes, Marso 25 kay K5 Ted. Suno kay Attorney Peter Jason Milyari, ang head sang ICLO, nga tukuron kay K5 Ted ang mga kondominium bilang sabat sa housing backlog sang Iloilo City sa diin base sa ila record ni K5 Ted. Yara pa sa 22,000 ang wala sang puloy ang tubtob sa Garona. Dugang pa ni Attorney Milyari kay K5 Ted nga bukas ang ila opisina sa luyag mag-apply kag magkuha sang kondo kag sara maka-apply kay K5 Ted ang mga low income kag ang mga first time home buyers sa K5 Ted. Ang condo unit sa K5 Ted ang mayara sang 24 kag 27 square meters nga nagabalor naman sang 1.5 million pesos tubtub 1.7 million pesos sa K5 Ted. Mag-umpisa ka K5 Ted ang pag-construct sa mga condo sa Abril kag natalana nga matapos sa tuig 2028 tubtub tuig 2029. Report na gikan sa Iloilo City inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 4:55 sa kagahon, oras dulong sang D3 Bayo. Blessed morning, Sir Warren Rojo. Sir Warren Rojo, good morning sir. Kay Papa Teten, Ma'am Helen Cepeda, and thank you also sa pamilya Wanilio, Mami Asun Pineda, kay Nikki Bulabog sa Garita San Enrique, Sir Roland Jimenea, sa Haro Public Market, kay Sir Ruben Gallego Tabuada, Ma'am Mary Ann Lumampao, kay Shikamaru San sa Banate, Iloilo, kay Sir Danny Agpalo sa New York, Ma'am Lisa Hablado Gillargan, Totong Labiogo sa Pasig City, Sir Gino Sumagaysay, Mi Cabarles Cabalfin, Tristan Wyatt Gulay, Ma'am Zia Kimba Anotado. Thank you also kay Ma'am Delia Perez, Sir Fred Pascala, Ma'am Laishi Sandagan Lasafin sa Qatar, Ma'am Christine Buhat Cardose, Ma'am Mimi Lepating Branya, Mar Borca. Hold on, pagbalik ta aton early morning devotionals, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bayo. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bayo kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bayo. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. D3 Bayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bayo with Vizio. Ako si Jay, taas Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng
luha, lipatan ng problema. Magtangon kang magluhong sa bagunga paglao. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman kanina. Handa ang palangga, serbisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maghihong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi
and at the same time ang learnings na kon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra na kon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subong. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pagtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha,
karapatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyahang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang, ginpainom na ninyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang, tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kayo kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Sala 5:11 sa aga, oras dulong sang Mighty C kag D3 Bio. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang kalautan subong nagalala na gid didto sa Baguio City sa Green Valley Subdivision, Barangay Dontugan, Baguio City. May 20 kilos nga shabu na sulod sa 20 ka heat seal plastic pack, balor 136 million pesos na recover sa drug bypass operation. Apat ang mga suspect. Ang mayor-mayor nila, isa ka pulis. Ang iyang ranggo, Police Executive Master Sergeant. Ngalan niya si Muling, 45 years old. Dakop sila sa pagbaligya sa illegal drugs. Sa iban pa nga mga balita, sa Barangay Takbuyan, istansya Iloilo, boundary sa Barangay Takbuyan, kag Dakulan istansya, kagabi, may gasoline station, hinold up sang mga suspect. 5,000 ka pesos nga binta nakuha sa mga suspitsado. Sa iban pa nga balita dito sa may Otono, dakop si Julmar Ticao Gustilo. Julmar Ticao Gustilo alias Perot sa barangay San Agustin, San Miguel, Iloilo, gabaliga droga. Nagalabot 47,600 nadakpan dito sa barangay Rizal, Oton, Iloilo. Ang wildfire sa South Korea nagalapad Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaiz, Ma'am Dayna Balikanas, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Josephine Florendo Diaz, Sir Alex Sasabo, ay Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot. Sobra na 20 ang patay sa wildfire nga natabo sa Sanchong sa South Gyeongsang. Ang update sini karon, bantayan ninyo sa Foro de los Pueblos. Pati ini sa wildfires, Paul, please. Kay ti daw damo sang mga insidente subong, no? May mga linog, gutom, kay iban pa nga sahi sa mga kalamidad. Ang Chief Executive Officer Co
isa sa mga tag-iya sang Samsung Electronics bala. Samsung Electronics Chief Operating Officer nga si Han Jong-hee. Han Jong-hee, edad niya 63 years old. Patay bangod sa heart attack. Ti ang Samsung ini isa sa dako nga kompanya sa mga gadgets sa bilog nga kalibutan. Si Han Jong-hee may net worth, may manggad Sir Nicolas Nagdaparan, Ma'am Zane Carbulido Pagayon, Ma'am May Benedicto. Ang iyang net worth, ang iyang kita bla, ang kwarta niya manggad niya Ma'am Betty Soloso Sir Bebot, naglapot sa $971.2 million or kung sa Philippine peso 5.6 billion pesos. Ang tuigan niya nga sweldo sa Samsung annual compensation 6.90 billion Korean won or 4.83 million US dollars. Kung i-convert natin rin sa Philippine peso, ang iyang annual compensation 278.8 million pesos. Amo na siya kamanggaranon. Mapakita ta please sir po lang iyang itsura ni Han Jong-hee, no? Han Jong-hee. Di mo na bala nga makita ta nga life is so short, too short. Ang kabuhi ta Ma'am Zane Pagayon ginapanggil ini sa hilamon. Salmo 90:6. Ang hilamon nagaulhot kaya nagatubo kun aga. Pero pagkahapon nagakalaya kag nagakapatay. Subang aga di bala may tunog. Pagdugay-dugay mag-init agani, why na gakatula na. In the morning the grass grows anew. It flourishes and springs up. In the evening it wilts and withers away. Di mo nang kalimbawa sa aton kabuhi, lipot lang. Ang pamangkot subong, lipot kabuhi ta, kay sino mo ini ginatugyan? Sa kalibutan, sa manggad, sa poder mo, sa pamilya mo, or sa kay Jesus. Do not underestimate the power of prayer. Si Manoy Bemboy Ilumba, nagngutngot tuhod niya kagabi, kakatulog sila ni Ma'am Ningning Ilumba, niya maginpukaw kay si Ma'am Ningning, halin sa city proper na nindahan, nabatsaga ni Ma'am Ningning, nagbangon, ginlay hands niya, gintungtong niyang kamot niya bala sa tuhod, kagin pangamuyuan. Mark 16:15 and 16 ara na siya na. Lay hands on the sick and the sick asa I think James. Lay hands on the sick and the sick will be healed. Ara na sa book of James. Lay hands. Hindi na imo kamot ang may gahumda, kundi ang gahoms ni Jesus ngara sa imo. Mo nang i-practice naton, hindi ta pa-limit ang gahom ni Jesus. Kaya bal niya lay hands mo. Sundon tayang iyang kung sa aton ang manual bla, kung paano naton batuan ng balatian, ng kaimulon, ti ginpahiran lang, ginbanyusan ni Ma'am Ningning. Dugay-dugay hamuok ng tulog ni Sir Bemboy Ilumba. That's how powerful prayer is. So, do not underestimate the power of prayer. Kung ka pamati ka subang for the first time, basi mamba ka nga, sinuni nga ang kurman nga korni, pero pangamuyo, lihans ko no? Ay hon, ano day asited, nagbuang? Ano da sited, manugbot-bot? Ano da sited dyan, surano? Hindi ako surano, hindi makumanugbot-bot. Si Jesus ang aton ganyan promote diri kay si Jesus gamhanan mo. Ma'am Ninfa tahala, hindi tayo pag-limit. Aton niya nga pangununa limited. Ang banyo gani, your ways, your thoughts are not my thoughts. Your ways are not my ways. Ay mo pangununa, ako pangununa limited. Limited na ya. Munang itugyan ta kay Jesus ang tanan. Subong aga pamatian ta mensahe nga mag-inspire sa aton. Lipot ang aton kabuhi kay sino naton itugyan kundi kay Jesus. Are we really serious with God? Kasi sa totoo lang, life is too short. And sa ikli noon, and eternity is forever. We need to be prepared for forever. Nagkakaintindihan po tayo. Alam niyo itong amazing. We plan for everything. We plan for birthday parties. We plan for our future. But we never plan for eternity. Yun ang mabigat. Hindi natin pinaplan yung bagay na, ano kaya? Lord, binigay na sa atin ng Diyos Na if we are to face God at any moment, hindi ka tatakot na, kasi alam mo, you are prepared. You are ready. Naalala niyo sabi ni Pastor Peter during our anniversary, be ready. We need to be ready. We need to be prepared. Are you following? Hambalito pa ba subong, be ready. Abalay nga, handa ka na mapatay. Hindi lang anay Pero kung hindi ka pa handa, mambagatitin, paano? Bato na si Jesus. Be prepared. Be ready.
sakto na, ga-prepare gani kita para sa piyesta, ha? Do karon nga adlaw piyesta to sa Minanga, Dueñasa. Sa lugar to ni Kapitan Totong Parcon, Kapitan Wenceslao Parcon, kag ni Second Kapitan Nancy Francia Parcon. Karon to sa hapon may incomium to, madayaw to si board member Rolly Distura to. Kantahon niya Closer You and I, kag kahit maputi ng buhok ko. Kung tayo'y matanda na, sana di tayo magbago. Tiyan mo na, ganda gani kita mapista. Bo, ano ya daha mo tos pista? Tira ka baka to ya tumbahon mo. Pagtapos babangunon man. Ti, mapanaw ikaw dason nga bulan. Ti ka gawat yun nga tiket mo. Way pagani, mangutang padagok ni mo pa eh. Ibalaga handa kita. Pero ang pamangkot, are you ready for eternity? This is a reality, subong mo, no? Ti subong aga, pahayoon ta kay Jesus nga hindi kita yan yung patay. Pero we have to be ready about eternity because it's a reality. It's a reality. Subong aga luhod, ikaw dira als ang kamot and sulod sa war room mga muyo kita. Because when we work. But when we pray, God works. Tita Merlinda Velete, Sir Jerome Velete, Ma'am Rosbic Branya Talaron, Mami Asun Pineda. When we work. But when we pray, God works. Itugyan ka Jesus. Sulod sa war room, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Most gracious, loving, sovereign Father in heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Salamat Lord gabuhi si Ma'am Mimi Lapating Branya, si Sir Dan Calvo, Sir Alan Calvo, si Ma'am Celine Supi Calvo, si Tita Nilda Laison, si Ma'am Terry Grace Calvo. Salamat Lord gabuhi si Sir Jerome Velete, si Mami Buday Abilieto, si Ma'am Joy Ann Camarig, si Ma'am Princess, ang tanandra nga pamilya Abilieto sa Lihid Barotac Nuevo. Buhi Lord si Ma'am Rosbic Branya Talaron. Salamat sa pag-take care mo kay Ma'am Ningning Ilumba. Salamat sa pag-ayo mo kay Manoy Bemboy. Salamat sa pag-take care mo kay Sir Danny Agpalo sa New York, kay Sir George Sucampo, kay Ma'am Mimi Lapating Branya, kay Pastor Nimiso Tahala, kay Ma'am Ninfa Tahala, kay Ma'am Norma Dana Baldoque, kay Ma'am Maricel Casiple, Ligorita Bausares, kay Sir Roland Jimenea, kay Sir Ruben Gallego Tabuada, sa pamilya Ganpalaw. Salamat Lord sa imo pagpakamaayo sa mga negosyo. Salamat kita sa agang ini Lord, and thank you for the message na nag-remind sa amon Lord that you have to be ready for eternity. Salamat sa imong nga blessings kay Sir Jean Ray Siman, kay Ma'am Apple Kamari Siman sa Sambag Saraga, Sir Fred Pasgala, Nicolas Nagdaparan, Ma'am Luz Pariagula, kay Ma'am Ruby Rosa Lida Bailosis. Salamat kaayo na sa Lord. Salamat sa pag-take care mo kay Sir Warren Rojo, kay Sir Joseph Arbil Patriarca, Pastor Ronilo Pancho. Kag salamat gid Lord sa imong presensya sa sining aga. Thank you for your power, for your miracles, for your wonders. Ikaw lang ginang Jesus, when sa iban pa. I speak Jesus sa mga nasubuan, nagamasakit, nabudlayan sa sining oras. Lord, ikaw nakakita sa mga sitwasyon, even our deepest cries. Ang long-standing problem, Lord, ginatugyan naman sa imo. Ang mga bagay nga hindi naman, Lord, mauyatan kaya hindi naman masolbar, ginatugyan naman sa imo. Ikaw dira wala pa sa relasyon kay Jesus, palapit ka sa iya. Hindi ni reliyon, ang reliyon hindi makaluwas sa imo kung sa akon si Jesus lang. Ang pastor, ang sakristan, ang pare, ang madre hindi makaluwas na sa imo. Ang misarikim, ang vigil hindi makaluwas sa imo. Sinubong aga imit lang ini pangamuyo, Lord, gasurrender ko sa imo. I need you. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus, akon kabuhi. Isulat akon ngalan sa libro sa kabuhi. Bless me and my family. In Jesus' name, amen. I release healing to those who are sick. Sa tanan nga pasyente sa Iloilo, diri sa mga ospital sa Iloilo, sa province, batunan ninyo anay si Jesus. And I will release healing sa mga nasubuan, ang mga mentally retarded, ang mga bulag, ang na-stroke, may cancer. Be healed. There's hope in Jesus' name. Lord, we cancel, hindi naman makita nga katalagman, kamatayon, linog, sunog, disgrasya, heart attack, stroke, and even, Lord, mga padiwot sang kaaway sa social media. Bless our families, Lord. Keep us safe. Seal and cover us with your precious blood. I speak blessings for Dr. Ramil Uy, ang K5 ang klinika. Tanan, Lord, yung mga kandidato, tanan yung mga politiko, pakamayo sila. And even, Lord, convict them to follow the rules of Commission on Elections to sa pagpa-iwailer sang vote buying. Lord, kay balo ka man nga mangin massive ang vote buying. But, Lord, i-convict sila. Nga may konsensya sila. Kapin pa, Lord, ining mga politiko nga nakakilala sa imo. But nag-compromise
nagaprepara na Lord sa mga sobre kag kwarta nga mamakal man sa boto Lord. Convict them Lord. And ipakita imo gahom sa sining eleksyon. Lord, I speak blessings for Sir Warren Candame, Mami Ason Pineda, Sir Eric Monteroso Gose, kay Ma'am Laura Samagaysay, Lovi Peroti Sondia. Lord, I pray for safe flight sa iyang parents ni Ma'am Rosvic Branya Talaron, pakadto sa Puerto Princesa, Palawan, buwas. O yating eroplano, Lord. And thank you for your promise nga, ara ka man sa kawaan, ara ka man, Lord, sa duta, wherever we are, ara ka because you are omnipresent. Safety, Lord, sang tanan nga magabiyahe, sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Mr. RG Calanoy Balansa, K5 Taxi Patrollers. This is our prayer with thanksgiving. In Jesus' name, Amen. Drawing me closer to you, I feel your power in you. Make no mistake, God is not mocked. A person will harvest what they plant. Hindi ninyo pagtuntuha ang inyong kagalingon. Wala sing tawo nga makadaya sa Dios. Kay kung ano ang ginapanggas ng tao, amuman ang iyanihon. Galatians 6 verse 7. Adong ta sa ginapanggas ta, either good seed or bad seed. Spirit, follow me now. Nagamasakit ka or tigulang ka na, may mga question sa imo tagipusoon, sa imo panguna-una. Isaiah 46:4. Even to your old age, I am He, and even to your advanced old age, I will carry you. I have made you, and I will carry you. Be assured, I will carry you, and I will save you. Bisan magtigulang na kamo, kag mag-ubanon, ako ang mag-aatipan sa inyo. Ginhimo ko kamo, kag tatapon ko gid kamo. Buligan ko kamo, kag luwason. Tigulang ka na, ubanon ka na, naga-menopause ka na, naga-ulianon ka na. Isaiah 46:4. Even in old age, God will take care of you. Ma'am Nin Fatahala, kay Mami Asun Pineda, kay Ma'am Ningning Ilumba. Face to face. Nagahibi ka, abi mo, why si Jesus nakakita? Kita niya na Ma'am Janet Castro, Sir Moreno Bayuran, Sir Jan Bayuran. You have taken account of my wanderings. Put my tears in your bottle. They are recorded in your book. Nahibaluan sang Dios ang akon pagkatublag. Ginatandaan niya ang akon mga paghibi. Ginalista niya ini sa iya libro. Psalm 56 verse 8. Ikaw nga worried, disturbed, discouraged sa kabuhi, hindi ka maghikog ha. Sala maghikog, mabulahog agad sa impyerno. Tawag ang ngalan ni Jesus. This is the word of God. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer. Ma'am Zane Carbolido Pagayon, ma'am. Si Sir Steven Parenio. Kadininis naman kapila edad niya, anong ginabatsag niya? This place where I Namigit niya mapabato naton anay siya kay Jesus. Antes naton siya pangamuyuan. Walagi sa imposible kay Jesus. Ang babae nga dugoon for 12 years nag-ayo. Ang sample man sang babae nga dugoon nga nag-ayo, dara sa Barotac Nuevo si Mami Rose Agrabio, kapang manicure dara sa Barotac Nuevo Public Market. Lawig nga dugo niya. Way ginhalinan sang adult diaper Ma'am Viole Belenson, Ma'am Ningning Ilumba. Pero by prayer and laying of hands, mangkutan nyo lang si Mami Rose Agrabio, si Mami Buday kay nag-ayo na si Mami Rose. Wala sa imposible kay Jesus. Ang mga terminally ill, mga pasyentes bang sa ospital, I speak Jesus. Patunan nyo anay si Jesus. Lily Barlan Paderna, Alex Paderna. Ang oras, alas 5:28 sa aga. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I declare open heaven sa imo, subong nagapamati. Claim ang grasya ni Jesus, bukas ang langit para sa imo. O siningon, bukas ang langit sang pabor, sang grasya, sang kwarta, sang protection, sang kalipay, sang pagidait, sang ustisya, sang breakthrough. Ano man ang ginapangayo mo, subong, claim it. I declare that heaven is open para sa imo. Gerald Bunite, Helen Zepeda. your heart.
Sali tayo, Romano, Sir Warren Candame, Gerald Bunite, Dean Ray Seaman. Hindi nyo kapag dayawon ha. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I must decrease, God must increase. Dari Disamparado, Ramonya siya. Kabati anay Ma'am Janet kay pangamuyuan pa. Kagapabatunon kidanay. Ang oras, alas 5:29 sa aga. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa I umaga. may sound corny, badoy OA for you, for some. I don't care. Ay, nanoday atay, Ted? Di bala mambete, solusyo, sarbe, bota, tagadwin niya sa maday si Ted? Huod, tuya day nagapagunting karang una kay papabot. Nanoday ata na nga sagay ka pro pangamuyo day. Corny, uyang ka, chimpona. Daan mamati, pitak balita. Ambali Jesus, kung hindi sila mamati, itaktak yayabok sa imong nga siki, sa imong nga sapatos or chinilas, kag magpanaw. Pero kung ara ka na sa Delimuos, hindi ka na magpanawag sa iban pangamuyo, Subong palang nga daan, ginapurga ka na sang pulong ni Jesus. Pero nagapabungol-bungol ka pa. Ay man pili tayo. Alas 5:29 sa aga, Philippine Standard Time. Sa iban pang balita, may masobra 150,000 senior high school students mag-graduate sa Western Visayas subong school year. K5 News FM. Kampiyon Report. Check ta. Di ang banta magalabot sa 152,705 ka mga grade 12 students sa Western Visayas ang magagraduar sa sining school year 2024-2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., ang Regional Information Officer sa Department of Education ng DepEd Region 6, iyagin pahayag nga may mangin pagbago sa nasambit nga numero bangod ginahulat pa ang pagtapos ng 4th grading. Samtang sa grade 6 level yara sa 168,025 ka mga estudyante ang magagraduate sa elementarya kag 122,331 naman sa kindergarten. Yara naman sa ginabanta 146,120 ka mga grade 10 students ang qualified nga mag-moving up. Naibaloan nga ang nasamit nga kahibatan ang natalana sa Abril 14, 2015 base sa school calendar. Kagani nga balita ang ginadulong sa inyo sa kaalawan sang MyTC agod maproteksyonan ang lawas sa mga nalain-lain nga sakit and mapabaskog ang immune system. Sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Emil Itangoy kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Iniman nga balita ang ginadulong ni K5 Ray SPH Umalay nga palangga ang banwa sang Pototan. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kanto ko diya, hindi mangita kontra, kundi mangita kwarta. Ala, no. Sakto na ang aton nga kadto de mangita kwarta. Ano yadto mo di, Weng? Weng! Good morning! Yes! Pangkaray kayado sa Weng ay ginaulat na ikaw ay iman kay napag ginapukaw ni mama na, ni nanay na, agabari ko, tot mangod. Si Sakuraki, Shuko, mga panday dira sa Mega World ga pamateo, Apple, Kamari Siman, Janet Castro, Ma'am Violi, Kasipi Belenson, Ma'am Julie Bayoneta, si Buboy! Sa Salihid Barotak na sa Sohoton, Barotak Nueva. Weng! Good morning! Yes, of course. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga ka-K5. Ang mga nagabarikotot, bala nga budlay, bala pukawo ni mama na. Nga daw mantika magturog. Abi pang karay kaya doon, Weng? Siyempre, kay aga na mga ka-K5, pagbugtaw na kamuta no? Of course, kay kinanglan naton Singgit-tibis sila? Abi, pagbururugtaw dun ka mo! Grabe. Do, aking. Ano subong adlaw, Weng? Yes, subong adlaw kay K5 Tad ang National kag International Solidarity Day kay K5 Tad. Bali okay. Ini ang tion para no maghugpong syempre ang mga mga katawan no. Kag ang paghugpong kay K5 Tad i-clear naton nga sa maayo na nga hugpong kita para sa kayuhan. Hindi ka mo maghugpong para sa kalaglagan sa gobyerno. O gani kalaglagan sang barangay. Isig mo katawo. O isig katawo.
Babay ida, sagati mo ka pa stress ang kabuhi sang iban nga. Gasaramihay ka gani kay sarot kabuhi mo. Bidlaweng. So we promote solidarity. We have to be solid in promoting peace. Pati amo to kay nawing ang Isaiah 46 bala nga, even in your old age, God will take care of you. Bisan pa nga mag-ubanon ka na. Mag-upaw do ya buhok mo. Ang Diyos hindi magpabaya gali sa aton, Ma'am Weng. Si Ma'am Presos. Aki ka na, Weng! Bali, Ma'am Presos? Hindi man na. Nagpapaliwanag So, matulugan, balik ang napukaw ba? Bali, Ma'am Presos, Mamilus Priagula, duro imo nga fans di Weng. Hindi na kaya mabangbang imo nga karir. Si Papa Teten, Manilo Family, si Mama mo, Betty Soto sa Dueñas, Papa Bot, damo sila, Weng, oh. Ano ganiniwing nga kanta nga parte sa mga uban, Ang kay Ray Valera. Ray Valera, no? Ano ganin na, Weng? Abe, sa mga aga, kantaan ka mo ni Weng Weng. Kadungan to sang Isaiah 46, bala nga, even in your old age. Isan may uban ka na. May uban ka na sa bukin, tapos nagapug isang buhok mo. Kaya imong dahi dyan. Hindi ka pagpabayaan ni Jesus. So, may kanta galin ni Weng, no? May ginhimo galin ni si Sir Ray Valera. Abi Weng, kantay sila si Angela Nicoladorio, Ma'am Precious Ducares. Ladies and gentlemen, our dear Disney princess, Weng Weng, and her rendition of the song Kahit Maputi na ang Buhok Nyo. Hindi akon. Huwag may puti mang kumbok Bira! Weng! Disclaimer, tala ko mag-ulan, di lang ako pag iano. Dara sa napayong problema, dadayaan. Hindi ako magpasulon. Hindi dapatan. Bira! Kapag tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Ready, sing! Nakuha mo pa, kayang ako'y agan at yakapin. Ano? Sorry for disturbing you. Kahit sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok nyo. Kung puti, ipalugom mo. Ala, Kung ubanon, adto kaw sa salon. Through the years, through all Never let me down. Tama na ang mga kanta mo kiti bisan puti ng buhok, korinot ng gawi, gaugod-ugodon, holding hands mangod while walking. Insyong. Insyong mo. Ano? Agay, dali, agay, sakit yung tuhod ko. Huway, ikaw danay. Through the years, through all the good and bad. Si Ma'am Christine Cardoso, ito nga ba na to sa Italia. Kantay, abit to si mami mo, Rosbic Branya Talaron. To Mami Bikbek, huwag na ni Mama Bikbek. Mama Bikbik. Yan, tsokolate ko. Ang tsokolate ko. Hulaton pala. Nabal ni Ma'am Laura niya, you're the best. Wow, nag-join man si Noel sa kadlaw niyo. Sir Noel, ano yung sagan mo kadlaw dyan? I want to spend my lifetime loving you. Dalibagon ka natin, Awero, Pransya. Minita Brientos, ano pagid, Weng? Ano pagkanta mo, Weng? Ang about sa ano? Ang English version na eh. Bebe, kantay, be? Ano ganun no? Ang Through the Years? Ang Grow Old With You. I want to spend my lifetime loving you. Ang Grow Old With You. Sige, bebe. Diba? Kasama kang tumanda. Amo na wala? Sige, kanta. Manihi ko matakon. Nalimtad ko gano'n yung lyrics na. Tapos ka na ya, bulong sa lipat. D3 Karon sa foro may sugpon badaya. Ang parte sa kwan sa buhok. Kahit maputi na ang buhok mo, kung puti ipalugom mo.
Pero hindi na disimulado bla. Weng, thank you Weng. See you later. Alligator. Ang ini nga ang bahanon ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, inisi ka K5 Wayne 02 Señales. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Oo, number 1 ikaw. Number 1 ka sa puso ni. Hindi ko na pagdosupunan. Talented yun ka mo. Salamat Ma'am Christine, to God be the glory. Salamat man sa inyo nga pagbatas amon din nga kanta. Hold on, pagbalik ta, balitang ako na aton kumustahan kag aton market report. Magabalik ang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bayo ang suplemento ko. Kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras la 5:42 sa kagahon. Oras dulong sang DTX 500. Aujero Francia para sa balitang K5 sa umaga. Ang baylo sang US dollar sa Philippine peso 57 pesos and 76 centavos. Ang euro 62 pesos and 31 centavos. Ang pound sterling 74 pesos and 69 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 15 centavos. K5 kumustahan na Antique. Pressure area liwat kita nga nakita oh. Kamusta nato naman ang koneksyon naton sa Iloilo? Sir Ted, good morning! Good morning, Antique! Kruhay! Ayong tsempo diri sa Iloilo, kag kami diri nga mga Ilonggo, naka D3 Bayo na. Good morning, Sir Melmar! There you have it. Kompleto ng barkada, kompleto ng tropa. Let's go na sa detalye. Katon nga mga balita. Unahon nato ng si Daddy Babes kag si Sir Robert sa Bacolod. With respect man. Mga balita naton dyan, Bacolod. Pag sila mo with respect, ang panumduman ko balasang kaugalingon din namon. Daw si Pope John Paul II.
Iti Pero- mga talahuron. Talahuron. Huluwaran ininit. Mga balita namon diri sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental kahapon di kadamo sang mga naka-avail kag nagahatag sang dugo mga kaki-5 matapos nga nakapasar sa screening sa ginpatigayon nga kampyon na serbisyo dugo para sa kapwa ko bloodletting activity sa may siyudad sang Kabangkalan mga kaki-5. So nangin madinalago na ang ginpatigayon nga kampyon na serbisyo dugo para sa kapwa ko bloodletting activity sa K5 News FM Kabangkalan. Kaupod ang Philippine Red Cross, Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Arwayo Foundation kag 13th 08 Squadron Philippine Coast Guard Auxiliary sa may barangay 9 Covered Court, siyudad sang Kabangkalan mga kaki-5. So sa nasambit nga bloodletting nakatipon gid man ang Red Cross sang 103 ka mga bags sang dugo gikan sa masobra 150 ka mga participants. Ini ang gintambungan sa mga katapos ang 15th, 47th kag 94th Infantry Battalion sang Philippine Army, Philippine Coast Guard, Ilog Substation kag K5 Solid Supporters sa Kabangkalan kag Ilog Kawayan mga kaki-5. Sa ibang pagid nga balita, K5 Western Visayas, mangalkal kami di mangalkal kami di sang mga bangkay diri sa Negros Occidental bangod sang pagkadula sang isa ka priso nga ginrelease kay tungod naglaps ang reglementary period. Subong hindi gid makita. So himuon subong nagapangkalkal subong ang mga pulis para makilala kung sino gidtong mga matay kay basi didto si Henry Tayo, no? Nangin kontrobersiya ini si Henry Tayo kay manti ini sang gindakop apang paglaps ang reglementary period ginrelease siya. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jore Puerto, anahipis ang Bacolod City Police Office Station 8 ga paidalom sila sang exhumission ang mga bangkay nga yara sa Bago kag Murcia nga wala sang identity. Grabe malawig nga proseso ni, no? Tanawon tani kay mangalkal sila kay tidamo diya sa amo diya kasapuan patay bay nga agnas na. Tamo na kalkalanay diriya. Pero sa amon niya bloodletting. Amon ni mga balita namon diriya sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Baktoyo Antique. Thank you so much mga daddies namon dyan sa Negros Occidental. Katorman kita sa mga balita sa Iloilo. Sir Ted, mga balita, kumusta? Si Police Brigadier General Jack Wangke, mangin bag-o nga officer in charge sang PRO Negros Island Region for the meantime. Samtang wala pa sang napili nga regional director ang PNP chief sa Negros. Sa iban pa nga balita, may gasoline station diri sa istansa Iloilo, ginold up kagabi sa boundaries ng barangay Takbuyan kag Dakulan Istansya. 5,000 na kuha sa mga suspect. Kag ang Roro operation sa Dumangas Port. Untaton ini kag Isaylo. Sa Ilohon ini diri sa siyudad sang Iloilo. Bot sa lingon na K5 Babes, K5 Robert, magtabo ka mo diri sa uling adlaw, hindi na dito sa Dumangas, kundi diri na kamo manaog sa siyudad sang Iloilo. Kay paayuhon i-renovate kag palaparon ang puerto diri sa Iloilo pakadto sa fishing port. Muning balita sa Iloilo, balik sa Antique. Thank you so much, Sir Ted. Kamusta ho naman naton mga balita sa probinsya kang Capiz sa siyudad kang Rojas kay Fab Jules pare. Sir Ted, hindi na mag-traffic sa inyo. Magmuna kong halin na. Sige lang, bantayan tagalin na kung madayon, gidman. Anyways, baga balita diri sa mon sa siyudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Ang Capiz Police Provincial Office ginpay dalom diri karon ang mga anti-illegal drugs operatives ang katapo sang Station Drug Enforcement Team, Provincial Drug Enforcement Unit. Ginpay dalom sila sa drug test bilang isa man ini ka mandatory drug test ang operatiba agud masiguro
nga matinlo ang ila sini nga hanay kag inikwestionable ang pagiging operatives nila sa kampanya kontra illegal nga droga. 311 tanan ka miyembro sang ISDET kag PDEO lakip na mga chiefs of police sa probinsya sang Kapisangin pinalm sa drug test. Resulta subong nga adlaw magaguha. Zero incident naman ang target sang Kapis PPO sa palabuto na Mondre Carono nga kapistahan 2025 nga magasugod na sa Abril 1. May yara sang kapin sa isintos ka mga PNP personnel ang iga-deploy sa kapistahan ng 2025 nga magalawig April 1, Dubtob Abril 6 kag Abril 15. Amo ning ang aktibidad nga ginapreparahan man din madamo sang mga programa aktibidad may artista nga mapadulong di Sir Babes kag Sir Robert balik di si Ivana Alawi kadto kamo dia. Arimel Mar, balik sa imo. Thank you so much, paring Jules. Nga darwala sa gin-invite nyo. Kami tanan ni Sir Ted kag ni Sir Michael. Ora mo gina-invite kay Ivana Lawi, how? Kadtura na to na. Ang balita naman sa Kalibo, kay daw sa Judges Kalibo, duro manog into. Sir Michael. Good morning, Western Visayas, Antique, kag Negros Island Region. Sa mga balita sa Banwad Kalibo, ako sa bilog ng probinsyang Aklan, isa ka lalaki de ang gintero, no? Kag naiguan ini sa dughan, kag na ospital subong K5 Western Visayas, no? Ang biktima ginkilala kay John Ryan Albacino sang banwa sang Malinaw, no? Samtang nagiinom-inom ini sa balkon sang ila panimalay, gulpi lamang nakabati sa sang lupok, kag naiguan siya sang bala sa iya dughan kay 5 Western Visayas. Ginalantaw subong nga motibo sang Malinaw PNP dire sa barangay Tambuan nga posible nga old grudges kay ang nasabitan nga biktima nga si Albacino. According mismo sa punong barangay sang nasabitan nga barangay matapos nga may interview, problema man ini sa ila barangay gali. Kay permi ini may binangon kag permi ini nga may kontra kag plano na ini nga petisyonan gani sa ila barangay pahalinon kay bisan ang uton niya sini ginabuno niya. Sa subong may person of interest na ang aton nga mga kapulisan kag padayon pang investigation may na-recover nga duha ka basyo sang 9mm matapos nga matiruhan ang biktima nga si Albacino K5 Western Visayas. Speaking of banog into, Sir Milmar, isa ka lolo di ang nabiktima sang peke naman niya kwarta. Naluoy ko di sa tigulang, 64 years old na ni kay may nagpasensilyo sang kwarta sa iya bilog nga 1,000, 1,000 piso bill ginpabayluhan sa iya. Sa nakasakay ini sa van, ang nasabitan nga suspect kag suno sa report, nagaduda na sa isang ulihi kay malabo ng mata sang 64 years old. Ay nabalaan niya nga piki gali ang 1,000 piso bill. Ang ginsensilyo na nga kwarta halin to sa iya social pension nya ginabad ni tani sang tigulang para sa iya kinahanglanon. Makaluluoy ang nasambitan nga tigulang K5 Western Visayas. Kag sa katapusan nga mga balita, ang probinsya sang Aklan, no, may nagsilbran man sang World TB Day. 200 ka individuals ang avail sang free chest x-ray, tapos mga sputum examination, kag free HIV testing. Pila lang ina sa mga serbisyo nga ginhatag sang provincial government K5 Western Visayas. Kag ay pahabol ko na lang niyo isa ka binatilyo na gin-aresto sang CIDG sa kaso nga frustrated homicide, no. Sang makatapos ang kapulisan, ang suspect ginkilala kay Dave kag ang piyansa gin-recommend nga gaabot sang 72,000 K5 Western Visayas. Sa manang mapila ka mga balita di sa Aklan kag bilog nga Banwa sang Kalibo. Balik sa imo, Sir Milmar. Thank you so much, Sir Michael, sa mga balita dyan sa may Kalibo, no, sa aton nga mga K5 sa Western Visayas. Baga nagapanguna na mga balita dyan sa probinsya Antique. Grabe so damon mga aksidente dyan. Ligat ko may na-aksidente sa Patnungon. Kadyas Patnungon liwat kabi alas 11. May isara ka driver kang motorsiklo na side sweep kang multicab. Bagin nyo dyan do mga 10 metros gid, no, sa aton nga mga kauturan sa Western Visayas. Ang dyan driver ka motorsiklo, swerte lang kay ti may helmet, no, luwas tara sa kamatayon. Pero dararon sa hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Para ka-importante ang soksok nga helmet, di nyo git pagpabayaan. Sa dugang namon nga balita, sa Tobias Fournier kapon, may issue man kami, no? Kadya may issue po kami sa Tobias Fournier. Kaya ang mga kapitan dito naglinaris.
During the session kang Sangguniang Bayan kay may mga kapitan nga nagreklamo nga wala kuno nakalabot kananda ang ayuda kay 5 Western Visayas. Ang ayuda kuno nga gin-highlight pa kang isa ra ka kapitan nga kuno ginakgamit sa pagpangampanya. Sa aton nga mga kapitan sa Western Visayas. Mura ka sa jajak namon sa Antique Wala pa nagatapos sa dugang nga balita ang diyang padayon nga pagpakigbato no kang 8 ka mga na-suspend nga mga sangguniang panlalawigan members. Ang pinaka-latest namon nagpadararon kang sulat si ang opisina ni Vice Governor Edgar Denosta sa DILG kag subong man sa Commission on Election diri sa probinsya kang Antique para sa legal opinion with regard sa diyang ginapakigbato kang 8 ka mga suspendido nga hindi sanda dapat isuspendihon bangod sa Omnibus Election Code no nga under na sa banning period. That is why hindi rin tanda pwede ma-suspend. Di ginaulat-ulat na lang kang Office of the Vice Governor ang response kang DILG kag kang Comelec Antique. Para mga balita namon dyan sa Western Visayas, balikuan ko ana yung Kalibo to, kamusta to ang alam kay do kita namon sa mga picture daw mga patay man to nga tawo ang ginbutang kang scammer kay 5 Kalibo. Sir Milmar, no? Kaluoy ang malam. Ito nga nabiktima sang peking kwarta bala. Kaluoy ito kay halin to sa social pension niya, Sir Milmar. Amo na gani nga pila na ka simana pero may mga peki kwarta din nga nagalapta. Sabi ko kung lapit election hambal niya may basta lapit election damo peki kwarta. Balik sa imo, Sir Milmar. Ti along halo kitas mga peki nga kwarta. Sa Arohas daw kamukha mo to ang sara pare. Naging butang nas kwarta, abi ko ikaw. Magluwas sa piki nga kwarta halungan nyo, mga piki nga tao halungan nyo man. Halong gid ka mo. Pare, kung kabuka ko to, damo ko multiverse. Basta kamukha mo, gwapo. Kay 5 Ted, anong mensahe mo sa mga manuginto? Pag panulod ko ni sila sa tamburong. Last na lang Bacolod, Ingagaw Bacolod. Ang ayuda isa man nakaklase sa pagpanginto. Sa baylot correct nga magpangabudlay, tagaan kapital magnegosyo, tagaan mo lang dayon. Pagpanginto man na. Makabalo ka damo kabusong sa pagpanginto. Di na magpainto Why na ko oras? There you have it. Thank you so much. 5:55, hindi ka mo magpainto. Mga nine, mga gapamati lang mga dalaga subong nga oras. Habi ang inyong nga boss amlag pinsaron nyo gid ha. Ang mga lalaki na nagapropanguhit mga sige dun. Kuan kita mabalay-balay. Hindi ko basi magbusong ko. Dapat lang. Kung sa Tagalog ito, huwag nyong ipagpalit ang inyong pangarap sa panandaliang sarap. Muna hindi ka mo magpainto. Huwag nyong ipagpalit ang inyong pangarap sa panandaliang sarap, ha? Ma'am Anali Bahade, Sir George Sucampo, good morning. K5 Bantay Mercado Update. Latest market report. Ram. Good morning. Sadya sa PBA, subong Philippine Basketball Association, kundi Commissioner's Cup Finals, Game 6 kagabi. 87-83 daw gang tropang Giga, Talk and Text, patas na, 3-all. Ano ba ang kanon kang tao? Ito may Game 7 Damo manggapon daw, drawing nila kag sanda-sanda lang gadaog ang kunin ni Talk and Text sa Barangay Ginebra, kunin di Barangay Ginebra balik. Sila na malang DC Ronde Hollis Jefferson imports ang Talk and Text may 29 points. Di may Game 7 pa sa Biyernes. Kundi kung may Game 7, kundi Dorom Lantaw. Ay, nga istorya inyo da. Amo na nga malantaw na lang kung MPBL. Ayaw pang MPBL ni Manny Pacquiao. Duro pagka lantaw. Bira-bira, si mami mo, Nenek Abraham, kapamati to. Go ahead, Yari na ang presyo sang karne kag manok sa sa Haro Big Market. Kamsi 380 ang kilo. Pork chop 380. Lempo 390. Pork spare ribs
380. Maskara, 380. At isang baboy, 180. Pork kasudlan, 300. TL sang baboy sa panguna, 380. TL sang baboy sa panguli, 360. Ground pork, 380. Pork skin, 170. Karne isang baka, 370. Beef spare ribs, 330. Whole chicken, 175. At isang manok, 240. Boneless manok, 220. At kag chicken feet, 100 ang kilo kay 5 Ted. Sa kanano sa kay Sir kana? Kasi no? Abunilyo. Abunilyo? Sa may big market lang. Si Sir Roland Jimenez, gabaligyan na baboy mo. Kaya pamati man dira. Si Sir Bert Ariola Molina, Remia Panes, Nonito Sombong, Silvia Pama, Nenek Abraham. Kaya pamati sa aton Sombong. Salamat kit ang D3 bayo mo na tumar mo doon. Oo, Luis kita pares kita sila ka may TC. Bautis Roman kampanya do no ang reminder ta sa mga kandidato. Tumargi sila D3 bayo. Oo, para may resistensya sila. Oo, pangamusta sila kag ti pro pamikpik da sa barangay. Hay kamusta? Yo, hindi gigi malipat, printihan na gili kita. Si nanay mo. Ano na? Umpisa na cross gahon. Kanos kagahon? Alas 12:01. Ang madiskarte sa iba nga politiko, magparinti gili kita, no? Kay si nanay mo, sino ka ni nanay mo kung nabilok lala, tapos maduhol ka sa istorya. Ang nanay ko si Kwan, si Corning. Ay, oo, kag si lolo ko, mag-kuan gili sa napto, daw imaw sa una, tos trabaho, no? Tiyo na. Ti parinti din ka madto. Aray, malibot-libot lang. Malibot-libot. Ti daya 200. So bakal mo to kahul-hawulo. Okay. Di blabo na mo na mga diskarte, bulot. Pero ti ko may itao, bato na! Di ba, yadi pa dahil bakal mo ka butong-butong. Organic ka bubot. Bugas? Bugas, bakal bugas. Yadi pa na. Oo, si... Oo, parintihan kita kay Fiber Ramram. Ati, magplarinti kita. Glenn Diaz, Dina Rabina, Jean Ray Siman, ginabugno niya ka. Salamat kay Fiber Ram. Sige, rekta dire sa may Haro Big Market. Kakaupot si Kaki 5 Karen Badilla. Kaginay naman si Kaki 5 Ramilo balik para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Ililo, K5 News FM. Ang oras mga kaabyanan, alas 10 na sa gabi. Bueno, welcome to this K5 Night Watch. Sabi nyo si Sir Jun Capulot, ha? Sir Jun! Bira-birahe! Sir, bira-birahe! Daw namin ang standings niya. Subong, ha? Ayos, very good, very good. Basta, good boy ka sa konseyo, ha? Alas 6:01 na sa aga, Philippine Standard Time, balitang K5 sa umaga. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig. Sir Hudlo Montana, Gerald Burgos Tanangonan, kay Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, Sir Mark Baikin, kay Tita Pearly Berdejo sa Likuan Barotac Nuevo, Manong Rene kay Robin Berdejo, Tita Nicknick Cordialo Berdejo, good morning. Pagpamati sa DTX 500 Morning Newscast, Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, may serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! Number 1 na! Number 1 na! Number 1 na! Number 1 na!
Number 1 na! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Akanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabiling na alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Mugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwala ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, isang magsulay pa ko sang ulan. Kigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics. Ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-memory advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbis
Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras, las 6:10 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Huwebes, Marso 27, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Magitan kang mabatian man kita worldwide, pinagi sa aton yung official Facebook page kag YouTube channel, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalwan sang Klinika D3 Bio,
D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, may fatty liver kag kidney stones. Kung ikaw malipaton, magtumar sang D3 Bio. Sovereignty sa Pilipinas wala na compromise kasunod sa pagka-aresto kay anay Presidente Duterte, sunod kay Senate President Francis Escudero. Disgrasya sa dalan sa probinsya sang Iloilo, subong nga tuig, masobra na sa 1,000, patay, malapit na sa 50. No collection policy sa graduating ceremony kag moving up ipatuman sang Department of Education. Zero incident target sang PNP sa kapistahan sa Rojas City. DTX 500 Morning Newscast. Sa Tacloban City, Comelec Region 8, mangbaklas sang illegal campaign materials. Balitang National. Petition sang Kamara nga mag-issue ang Senado sang writ of summons para kay Vice President Sara Duterte, ginbalibaran ni Senate President Francis Escudero. Balitang National. Amy Marcos nag-withdraw na sa alyansa nga ginaendorso ni President Bongbong Marcos Jr. Balitang International. Sunog o kon wildfire sa South Korea, nagpatay na sang masobra 20 ka mga tao. Piloto patay matapos nagtibusok ang firefighting helicopter. Balitang Negosyo. Presyo sang imported nga bugas ginpanubo sang gobyerno. Balitang Sports. Sa NBA, Miami Heat ginkamasaan ang Golden State Warriors sa pagbalik ni Jimmy Butler sa Florida. Balitang Entertainment. Actress nga si Ma Salvador ginpakigbahin kung paano ginbag-o sang motherhood ang iya priority sa kabuhi. Balitang Extra Special. Lalaki nawadaan sang obra bangod sa iya nga ID. Lasa 6:15 na sa aga. It's a coffee time, mga ma'am kag sir, sa kay Ma'am Feby Tabuada, Pamilya Villegas, Haina kag Nabuco, kay Ma'am Raquel Puda Gubatanga, kay Ma'am Norilyn Villanueva Baker, Frank TV, pangapina, DTX Coffee Mix. The story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics, D3 Bio kag DTX 500. Wala na compromise ang sovereignty sang pungsod kasunod sa pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Duterte sunod kay Senate President Francis Escudero. Ginpahayag ni Escudero nga hindi man mga dumuluong ang nagpasakas ang kaso sa ICC kundi mga Filipino. Suno sa Senate President nga wala man sang dumuluong nagpahilabot kag wala man sang pending nga kaso diri sa pungsod batok kay Duterte, kabangdanan nga hindi husto nga hambalon nga ginkakasan sang jurisdiction ang lokal nga korte kag ginpasa ini sa International Court. Bangod diri wala sa nakita nga ang Senate President nga may pag-agaw sang jurisdiction sang korte sa pungsod. Si Senate President Francis Escudero. Mga Pilipino ang nagsampa ng kaso sa ICC, hindi mga dayuhan. Pilipino rin ang nagdesisyon. Sabi nga ni Secretary Remulla, hindi ba, na gawin ito. Wala namang dayuhang nang himasok doon. Wala namang pending na kaso dito laban kay dating Pangulong Duterte para sabihin mong tinanggalan natin ng jurisdiction yung Pilipinong huwes na magpasya sa kasong ito at pinasa natin sa dayuhan dahil nga walang pending case. So, wala akong nakikitang pag-agaw, ika nga, ng jurisdiction ng korte sa Pilipinas kaugnay sa isyu at bagay na ito. At sang-ayon sa batas din na umihirol sa atin, na sinight din naman sa hearing
pwedeng dalhin ang sino mang akusado, Pilipino man o dayuhan, sa International Court of Crimes Against Humanity ng mga individual. Yan ay batas pa rin na umiiral sa ating bansa. Lalo na kung wala namang kasong dinidinig dito at wala namang pending na kaso dito laban sa kanya. Balitang lokal. Las 6:17 sa aga sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Mga disgrasya sa dalan sa probinsya sang Iloilo subong nga tuig masobra na sa 1,000 patay, malapit na sa 50. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5 nagdangat sa 1082 ka aksidente sa dalanon ang na-record sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO humalin sang Enero 1 tubtob Marso 25 sining nga tuig. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang IPPO, ginpayag sini nga sa 1082 ka aksidente sa 174 diri ang damage to property, 366 ang physical injury kag 42 naman ang nagkalamatay. Suno pa kay Aranyo nga kalabana nagakatabo ang aksidente sa tion sang rush hour, madasig nga pagmaneho, kahulugbon, mechanical defect, gubaon nga dalan kag kakulang sang suga sa mga dalanon nga matulom. Samtang dugang pa ni Aranyo nga kalabana sa mga nagkalamatay amo ang driver o kon angkas sang motorsiklo. Mga area may mga traffic congested, no, especially during mga rush hour. Ginasundan ini sunod ayon sang mga speeding, no, ang especially overspeeding kay ti nagadali late ko sa ang mga involved diri nga mga motorist. Sunod naman is because of the influence of intoxicating liquor. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by 10:09 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Coffee Mix, ang healthy nga kape. Ginpirmahan na ang joint venture agreement sa tunga sang Iloilo City Government kag Ion Realty Corporation para sa patindugon nga 13-story condominium buildings. Ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Jerry Perez Trañas, kaupod si Attorney Peter Jason Milyare, kag iban pa nga mga opisyal. Nakip na kay Mr. Felicito Chu sang Ion Realty. So kay Attorney Peter Jason Milyare, head sang Iloilo City Housing and Land Use Office. Ang tukuron nga condominium ang sabat sa housing backlogs sang syudad sang Iloilo sa din base sa record yara sa 22,000 ang wala sang balay tubtub sa karon. Hindugang pasang abogado ang ila opisina bukas sa luyag mag-apply kag magkuha sang condominium unit. Sarang mag-apply ang mga low income kag first-time home buyers. Ang condo units may 24 kag mayara sang 27 square units nga nagabalor 1.5 million tubtob 1.7 million pesos. Agasugod ang pag-construct sang mga condominium sa Abril kag ginatarget nga matapos sa tuig 2028. Sa dugang pa nga balita lokal, no collection policy sa graduation ceremony kag moving up ipatuman sa Department of Education. Ang balita lokal, no collection policy sa graduation ceremony kag moving up ipatuman sa Department of Education. K5 Kim Kaluyo sa report. Sa ginapaabot nga graduation season, may pila ka pahanumdom ang Department of Education at ang DepEd Region 6 nga dapat sundon. Nagakadapat nga mag-comply ang mga eskwelahan sa Western Visayas sa no collection policy sa ginapaabot nga graduation kag moving up ceremony sa Abril 14 tubtob 15 tuig 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sa Department of Education at DepEd Region 6, mahimo ini nga makuha sa
sa maintenance and other operating budgets ang eskwelahan. Dugang pa niya, hindi man mahimo hawiran ng estudyante kung wala nakabayad sang non-academic fees nga makabigid lamang nga voluntary kaangay na lamang sang PTA fees kag iban pa. Giraingganyo man nga magpatuman sang simple gid lamang nga kahiwatan. Angot naman sa yearbook, hindi man dapat pagpiliton kung wala sang ikasarang nga magbayad ang iban sa mga estudyante. Yari ang kabahin sang payag ni Mr. Escoliara. Hindi ba natin malikawan, ma'am, no? Nga may yara kita sa milikanan nga gusto niya nga mag-donate. Pwede din na siya. Wala kita address ang problem. For as long as data rules na guideline, voluntary na siya and no debted personnel, no, ang involved sa pagpangayo sa sinang donation, contribution or fee niya na masikita nga tiyabi din nga collect naton, but masikita nga donation meaning kabubuton. Nagapadayon naman ang koordinasyon sa nasambit nga talatapan sa mga eskwelahan sa Western Visayas agod mapatuman ang nasambit nga polisiya. Report nagikan sa DepEd Region 6 inisig ka K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Balitang This is brought to you by YouTube Card. Las 6:23 sa aga, oras na tulong sang DTX Coffee Mix. Mga natapik nga campaign material sa mga barangay hall sa siyudad sang Iloilo, kinapakakas ni barangay o ni Liga President Irene Ong. Jenny Kaoyonan sa report. Ginpahibalo ni Liga ng mga Barangay President Irene Ong ang mga barangay officials nga dapat kakso na ang mga campaign posters sa mga kandidato nga nakatapik sa mga barangay halls antes mag-umpisa ang local campaign period sa Marso 28. Iniangot sa sulat sa Iloilo City Comelec Office nga dapat 72 hours antes ang campaign period na pangkuha na ang mga campaign posters nga wala nakabutang sa designated campaign poster sites. Nahibaloan nga natalana ang magpatigayon sa Operation Baklas ng Iloilo City Comelec sa palaabuton nga Marso 28. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kaoyonan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginatudong sa inyo sang Naga-eskwela pa ang duha ka menor de edad nga members sang gang nga naghimo sang initiation rites sa Oton Public Cemetery sa poblasyon South Oton, Iloilo. Suno kay Police Lieutenant Colonel Abner Hordan, ang hepe sang Oton Municipal Police Station, nagaedad sa ginabanta 16 anyos pasaka ang duha apang wala matumod kung ano ang ilang grade level. Residente sang poblasyon Oton ang duha ka menor de edad kag na-identify mismo sang ilang ginikanan sa video. Ginsugo ang mga ini sang ilang ginikanan nga magkadto sa police station kag sa karon ginahibalo kung ano ang gang nga ila nasakpan. Yara na sila sa paghinakop sang Municipal Social Welfare and Development Office sang Oton Local Government Unit kag ipaidalom sa counseling. Dugang pa hindi pa karon kumpirmado kung sa nasambit nga patsugid man ginhiwat ang initiation rights. Bangod nga padayon pa ang pag-verify sang pulis. Las 6:25 sa aga, oras tulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa Pavia, Iloilo, dakop si John Maurice Lastimoso, 26 anyos ang edad, residente sa Barangay Kaningwan, Lambunaw, Iloilo, sa drug by bus operation. Balor 27,000 pesos nga druga ang nakuha sa suspect. Magluwas sa pagbiliga sang druga, suno kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, Deputy Chief sang Pavia Police Station. Si Lastimoso ang inatudluman nga suspect sa series sang pagpangawat. Sa dugang pa nga balita lokal, ginbuka ang windshield ka ginapatihan, ginkawat ang isa ka multicab sa barangay Nabitasan, Leganes, Iloilo, las 12 sang kagahon Marso 25, 2025. Sa pagpangusisa sa K5 News FM team, nagaparking ang multicab sa kilid sang dalan sang ginlampusan sang matiga nga bagay ang iyang windshield. Naibaluan nga nagalinapta naman ang mga kagamitan sa sulod sang salakyan. Nagpakigangot naman ang K5 News team sa Leganes Municipal Police Station apang sa karon wala pa sang may ginblotter sa nasambit nga insidente.
6:26 sa aga sa Pilipinas, sa Pavia, balor 1.6 million pesos nga shabu ang nakuha sang mga operatiba kay Rodson Obapial, 52 anyos ang edad, sang barangay Disaparados, Haro, siyudad sang Iloilo. Sa drug bypass operation sa Monticello Subdivision sa Balabag, Pavia, Iloilo. Ang suspect ang kaaginadakop magudman sa pagbaliga sang druga sang tuig 2016 kag nakagawa sa Prisuan sang 2020. Sa dugang pang police report, arestado ang anay waiter sa drug bypass operation sa barangay Bulilaw, Mandurriao sang Marso 25. Ang arestado mo si Dexter, 27 anyos, kag residente sa barangay Tanza, Timawa City proper. Sunod kay Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., Deputy Station Commander sang Iloilo City Police Station 10. Nabaklan si Dexter sang isa ka plastic sa ginapatihan shabu gamit ang 1,500 pesos nga by bust money. Na-recover sa iya posisyon ang 4 pagid ka plastic sang illegal nga droga nga nagabugat sang 4 grams kag mayara sang balor nga 27,000 pesos. 6:28 sa aga, oras kinadulong sang DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh. Nagsugod na ang biyahe sang Ceres Bus ukon sang Valleca Transit Incorporated sa bag-o nga rota Kalibo, Sara, via Pasig and vice versa. Nagsugod kahapon ang biyahe sang isa ka unit sang series sa isang aga kag alas 4 sang hapon. Sa isa agang first trip kag alas 4 sa hapon ang last trip. 270 pesos ang regular nga pamasahe halin sa Kalibo pakadto sa Banwa sang Sara. Maagyan man sang bus ang siyudad sang Pasig kag mga Banwa sang San Rafael kag Lemery. Naibaluan nga yara karon ay prangkisa na nagikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Valleca Transit Incorporated akon VTI agud mangintayo na ang ila biyahe sa among rota. Sa katapusan nga balita lokal, plano nga mahuman subong nga tuig sang Department of Science and Technology sa Barangay Butlog, Concepcion, Iloilo ang pilot project na small-scale wind turbine. Ang ini nga proyekto ang sa idalom sang Driving Advancement Generating Access and Transforming Small Island Communities o Dagat Project. Base kay Kathleen Bernardino, ang DOST 6 Assistant Regional Director for Technical Operations, iyaging payag nga pag-aobrahon ang nasambit nga proyekto sa iban nga kabarangayan matapos nga mahuman ini sa Barangay Butlog, Concepcion. Dugang paniya nga dako gid ang bulig kag sabat sa mga kakulangan sa komunidad kag magagmay ukon mga isla tungod nga makahatag ini sa ila sang access kag pag-aayo sang disaster risk reduction management paagi sa paggamit sang among innovation. Nahibaluan man nga sarang ini makapasiga sang street light sa mga barangay kag makahatag man sang kuryente sa mga public infrastructure sa mga isla. Samtang upod sang DOST-6 sa mga proyekto sa proyekto ang Central Philippine University o CPU nga iga-monitor naman sang team halin sa National Economic Development Authority o NEDA 6. 6:30 sa aga. Balitang Regional. Zero incident target sang PNP sa kapistahan sa Rojas City. Rochelle Ebron sa report. 6:31 sa aga sa Pilipinas. Rojas, go! Target sa Capiz Police Provincial Office ang zero incident sa Kapistahan 2025. Sulod kay Police Colonel Albert Tapulaw, Direktor sa Capiz Police Provincial Office. Kinahanglan sini ang kooperasyon sang publiko agod mabilin nga matawhay ang mga aktibidad nga patigayunon sa pila ka adlaw nga selebrasyon sang Kapistahan. Kadungan man sini ang pagpahanumdum sang opisyal sa mga tumalanaw nga tsekyaron sang maayong ilang mga kagamitan agod hindi mabiktima sa mga kawatan. Dugang paniya nga dapat siguraduhon nga sarado ang balay
Martes maghalin para malikawan ang mga posible nga matabo. Ginpasalig man ni Tapulaw nga preparado ang kapulisan sang CPPO nga magresponde kung kinahanglanon ang ilang nga bulig. Balita regional nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si K5 Maria Rochelle Dianon Ebron para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. Balitang Regional. Sa Aklan, most wanted person sa kaso nga rape, arestado. K5 Leonard Veray sa report. Arestado ang ginakambig nga top 1 most wanted person nga may kaso nga rape sa probinsya sa nga Aklan. Ang wala na paghingadling akusado, ginaresto sila nga puloy-ane sa banwa sang tanghalan pinagi sa gahom sa nga warrant of arrest sa kaso nga qualified rape of a minor. Samtang wala man sang may ginrekomendar nga piyansa ang korte para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Sa karon yara na ini sa kustodiya sa nga tanghalan PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita Regional nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Morning Newscast. Alas 6:33 sa aga, Comelec Tacloban mangbaklas sa mga illegal campaign materials. Yari ang report. Pinaalalahanan ng Commission on Elections sa Comelec, Eastern Visayas, ang mga lokal na kandidato na simulan ng tanggalin ang kanilang mga iligal na bago magsimula ang 45-day campaign period sa Marso 28. Ayon sa Comelec, magkakaroon na ng otoridad ang ahensya na labag sa patakaran, kabilang na ang mga hindi nakalagay sa mga common poster area, mas malaki kumpara sa itinakdang sukat, friendly. Pinaalalahanan din ng ahensya ang mga campaign team na maging magalang sa isinasagawang mga campaign activity, lalo na sa wastong paglalagay or pulina. Matatapos ang campaign period para sa parehong mga lokal at pambansang kandidato sa Mayo 10 habang nakatakda naman ang araw ng halang kasalukuyan. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ito si K5 Carol Medino para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. X500 Morning Newscast. Sa Hingog City Government o kon Hingog City Government may dako nga pondo para sa sports. K5 Joe Thunder Carbon sa report. Inahayag ni Hingog City Mayor Eric G. Canyosa kasama si City Councilor Evelyn G. Canyosa ang buong suporta para sa mga atleta ng lungsod. Kasabay ito sinasagawang send-off tribute kamakailan lang sa 294 na mga atleta na kabilang ng Hingog City Athletic Association. Sila ang magiging representante ng lungsod sa gaganaping Northern Mindanao Athletic Association Meet 2025. Ang nasabing programa ay inisyatiba ng DepEd Hingoog na naglalayong ibos ang moral ng mga atleta. Ipinapaabot ni Scores Division Superintendent Edgardo Abanil ang kanyang paniniwala sa mga atleta at coaches na makamit nila ang tagumpay. Nagpasalamat din si SDS Abanil sa patuloy na suporta ng kasalukuyang administrasyon kung kaya ay naparating sa mga atleta ang kinakailangan nila. Dagdag pa ng patuloy na pag-promote sa importansya ng sports development, camaraderie at sportsmanship. Balitang hatid sa atin ng DTX 500, may TC at D3 Bio. Ang D3 na may VCO, ang VCO na may D3. K5 Joe Thunder Carbon para sa kampiyon na istasyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. Balitang National. Las 6:35 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Ginbalibara ni Senate President Francis Escudero ang hingyo sang panel of prosecutors sang Kamara nga gilayon pasabton si Vice President Sara Duterte Carpio sa articles of impeachment batok sa iya. Iniangot sa ginfile nga motion sa House prosecutors sa pagpanguna ni House Minority Leader Marcelino Libanan. Agod i-appeal sa Senado nga pasabton ang Vice Presidente sa impeachment. Inpahayag ni Escudero nga pwede lamang pakomentohon ang Vice Presidente kung na-convene ang impeachment court. Base sa proposed calendar, magatingob o kung magakonvene bilang impeachment court ang Senado sa Hunyo 3 sang subong tuig.
Sa dugang pa nga balita national, nagbiya na si Senadora Amy Marcos sa alyansa para sa bagong Pilipinas nga gin-endorso sa iya utod nga si President Ferdinand Marcos Jr. Ginpahig sa senadora nga hindi niya mahimo mga makampanya kag magtungtong sa isa ka entablado kaupod ang iban nga mga miyembro sang alyansa. Dugang niya nga sa masunod nga adlaw iya igabuyagyag ang inisyal nga natukiban niya nga maathag nga may mga tika nga ginhimo ang Marcos administration nga baliskan sa iya panindugan kag prinsipyo. Bango diri ginpahayag ni Senadora Marcos nga magapabilin siya nga independent kasubong sang iya pahayag umalin sang umpisa sang panahon sang eleksyon. Las 6:37 sa aga, oras ginadulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. Nagnubo sang 18.4% ang crime rate sa palibot sang pungsod dumalin Enero tubtob Marso subong nga tuig suno sa Philippine National Police o kon PNP. Base sa 70-day crime statistics, ginpahayag sang PNP ang kabugusan nga kaso sang focus crimes nagnubo sa 7,301 sa Enero 12 tubtob Marso 22, 2025 gikan sa 8,950 ka insidente humalin Nobyembre 3, 2024 tubtob Enero 11, 2025. Ang focus crimes ginalakipan sang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft kag carnapping. Nagpasalamat naman si PNP Chief Police General Romel Dalayig Marbil sa manangin kabahin sa pagpanubo sang krimen sa pungsod Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, nagpanindugan si President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi pagpungkagon ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC sa tungasang panawagan sang isa ka kongresista nga i-abolish ang task force. Ini ang ginansyo ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya sa Malacanang press briefing. Suno kay Malaya, ginkilala mismo asang presidente ang kadalagaan sang task force sa pagpahuyang sang Communist Party of the Philippines o New People's Army o kon National Democratic Front of the Philippines o kon CPP, NPA, NDF. Base sa reports ng NTF-ELCAC, nahulog sa pinakanubo nga numero sa mga nabilin nga puwersa sang NPA. Halin saan ay 89 ka guerrilla fronts, isa na lang ang nabilin nga weekend guerrilla front sa Camarines Sur nga ginalauman nga madismantle naman karon nga tuig. Sa karon yara sa 1,050 na lamang ang nabilin nga armado nga miyembro sang NPA sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Alas 6:39 sa aga, constipated ka, tumar ka na, Klinika Spore Biotics. Sa mga taga-Pasi, Dueña, San Enrique, San Rafael, Dumaro, Capiz, Cuartero, nga malapit sa Pasi, hapit ka mo dukaron nga adlaw. Dayan sa Klinika Pasi Branch, Salvacion Street, Poblacion Elwood, Pasi City, kay may free consultation. Amuan sa mga taga-Kalinog, Bingawan, Dumalag, Partisang Dueñas nga marapit sa Kalinog, Gambunaw, Kaganiway, sa Cosmart sa Kalinog. Karon nga adlaw, tulad nga adlaw, may free consultation man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Kalinog Branch sa atubang sang McDonald's. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Mighty Sea kag Klinika Spore Biotics. Sa South Korea, nagsaka na sa 24 ka mga tao ang napatay sa sunog o kon wildfire na nag-ibwal sa southeastern region sa South Korea kung saan napatay ang piloto sang firefighting helicopter sa magtibusok ini samtang nagapakigbato sa pinakamalala nga forest fire sa kasaysayan sang South Korea. Madasig nga naglapta ang makahalalit nga kalayo kung saan na puwersa nga mag-evacuate ang mas sobra 27,000 ka mga tawo gikan sa ilang mga balay. Nagtuhaw ang kalayo kag nagdako kag naglapad tuga sa mabasko nga hangin kag malala nga o kon mamala nga panahon. Madamo sa mga napatay ang matigulang nga yara na sa ila sa 60 tubtob 70 anyos nga pang-idaron. Sa katapusan nga balita international, ginako sa medical staff ni Pope Francis nga ginakonsidera na nila nga untatan ang pagpabulong agod nga makapahuway na ini. Ginpahayag ni Professor Sergio Alfiere
nga sang Pebrero 28 nagabot na ang kritikal nga sitwasyon kung sa diin nabulayan na nga maginhawa ang 88 anyos nga papa. Ang desisyon nga padayunon ang pagbulong ang nagikan sa nurse nga si Massimiliano Stapetti, ang personal health care assistant nga nagapahayag nga himuon ang tanan nga masarangan kag hindi mag-surrender. Bango sini naka-recover ang papa kag sang Marso 23 nagkagwa na ini sa ospital matapos ang 38 ka adlaw nga na-confine. Ini ang pinakamalawi nga pagpabilin sang papa sa ospital. Umalin sang nagpungko sa pwesto 12 ka tuig ang nakaligay. Las 6:42 sa aga. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500. Nagatap na sang vertigo, acidity, kag nagapanami isang tulog. Liwat nga buhinan sa Marso 31 ang maximum suggested retail price akong MSRP sa imported premium rice kag ipanubo sa 45 pesos ang kada kilo bangod sa padayon nga pagnubo sang presyo sang maini sa world market. Suno kay Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nagnubo sang 19 pesos kada kilo ang retail price sa imported nga bugas. Ipaanggid sa daan nga presyo antes ang implementation sang maximum suggested retail price sang Enero. Samtang ang implementation naman sang MSRP, maximum suggested retail price, ang results sang consultation gikan sa stakeholders sa industriya. Agud masiguro nga ang pagbuhin sang presyo ang hindi makaapekto sa baligianay, agud hindi man makompromise ang food security sa pungsod. Sa reference rate, 57 pesos and 76 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 62 pesos and 31 centavos ang euro, 153 pesos and 24 centavos ang Bahraini dinar, 74 pesos and 69 centavos ang pound sterling, 65 pesos and 34 centavos ang Swiss franc, 81 pesos and 46 centavos ang Jordanian dinar, 43 pesos and 15 centavos ang Singaporean dollar, 15 pesos and 72 centavos ang United Arab Emirates dirham, 43 pesos and 11 centavos ang Brunei dollar, 15 pesos and 74 centavos ang Israeli new shekel, 1 peso and 74 centavos ang New Taiwan dollar, 7 pesos and 96 centavos ang Chinese yuan, 12 pesos and 97 centavos ang Malaysian ringgit, 36 pesos and 48 centavos ang Australian dollar, 7 pesos and 43 centavos ang Hong Kong dollar, 1 peso and 70 centavos ang Thai baht, 150 pesos and 1 centavo ang Omani Rial, 187 pesos and 28 centavos ang Kuwaiti dinar, 33 pesos and 22 centavos ang New Zealand dollar, 64 centavos ang Lebanese pound, 1 peso and 52 centavos ang Turkish lira, 10 pesos and 12 centavos ang Brazilian real, kag 34 centavos ang Indonesian rupiah. Las 6:45 sa aga, blessed morning kay Ma'am Marie Thalia Michelina, Sir Eric Monterosa Gose, Sir Patrick Monterosa, good morning sir, sa Dabong Haniway, kay Ma'am Lori Gose, Sir Eliseo Gose, tumardon ka mo dyan, D3 Bayo, kay Sir Leo Gose, Sir Aldrin Beret, kay Ma'am Norilyn Villanueva Baker, Sir Jesse James Garvillas, kay Sir Cyrus Bidores, and Ma'am Ashley Neni, kay Zaiko Zion, Ma'am Ludi Gulilaw Harandilio, kay Sir Romar Datoon, Lalay and Romar Eatery sa stoplight dira sa Sambagaro, kag sa mga taga City Hardware Sambag Branch nagapamati sa K5 News FM. Magpangapel na kamo ha, DTX Premium Coffee. Blessed morning, Tita Ambing Baez Kabasak, kay Ma'am Banhaw, Ma'am Violeta Padrones Joso, kay Ma'am Lorena Bilhira Joso, kay Sir Saldi Joso,
dira sa Barangay Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo. Alas 6:46 na sa aga sa Pilipinas. Balitang Sports. Sa ato na nga balita sa inampangin kamasaan sang Miami Heat ang Golden State Warriors kadungan sang una nga pagbalik ni Jimmy Butler sa Kaseya Center humalin sang nag-trade siya sa Warriors. Nagpanguna sa kadalagaan sang Miami Heat si Bam Adebayo nga nagkamada sang 27 puntos kag 8 ka rebound samtang 20 puntos kag 7 ka assist ang nagtubong sang sharpshooter nga si Tyler Herro. Samtang sa pihak nga pagkalutos, nagapabilin sa gihapon ang Warriors sa rank number 6 sa Western Conference nga may 41-31 win-loss record. Sa mga may UTI, urinary tract infection, taas ang blood sugar level. Umarna DTX 500 para sa masanag nga pananawan. Clear Vision DTX 500, ITC kag D3 Bio. Wala sang overdosage. Approved sang Food and Drug Administration. Epektibo. Alas 6:47 sa aga. Balitang Entertainment. Ginpakigbahin sang aktres nga si Ma Salvador kung paano ginbago sang motherhood ang iya priority sa kabuhi matapos ini nga ginkasal kag nakatukod sang iya mismo pamilya. Aminado si Maha nga workaholic ini sang wala pa makasal apang sang ginbunag na ang iya nga anak nga si Maria sa bana nga si Rambo Nunez. Mas ginataganan niya sa importansya ang iya nga family time. Suno kay Maha, ginakabig niya nga inspirasyon sa kabuhi ang iya nga bana kag anak tungod sila ang nagkakompleto sang iya nga handom. Kung madumduman ginkasal sanday Maha kag Rambo sang Hulyo tuig 2023 sa Bali, Indonesia, kung kaginbunag naman ang ila anak sang Mayo 31 tuig 2024. Alas 6:48 sa aga. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang Balitang Extra Special ginadulong sang Mighty C. Nini MB, Lakihon Auhero, kay Tita Nida sa Imos Cavite, Paca Luis Saldivar, good morning. Sir Dan Calvo, sa Balitang Extra Special, dito sa Germany, Tuya sa Germany. Hindi mabaton sa mga gina-applyan nga trabaho ang lalaki sa nakaligad nga 4 ka tuig. Matapos nakawat ang iya nga identification card o ID siya pagbiyahe sa London kag nakibot na lamang siya nga nadalahig siya sa madamo nga krimen. Ay nga ngalan nagsugod ang problema sa kabuhi sa 24 anyos nga si Rami Batik. Imakatuig nang nakaligad kasunod sang malipot nga vacation sa London sang 2019 kung saan nagbiyahe siya dalang iya nga passport kag ID card. Subong man natukiban niya nga wala na ang ID kag ginapatian niya na dula o kon ginkawat apang ginbaliwala na lamang niya ini tawod ara man ang iya passport nga mo ang gingamit niya sa biyahe pabalik sa Germany kag nag-apply liwat sang bag-o nga ID card. Kasunod sini balik siya sa normal nga pangabuhi kag nagtapos ang iya pag-eskwela kag pagkatapos ang graduation nagsugod na siya sa pag-apply sang trabaho kag diri na nag-umpisa ang kabudlay bangod wala sang may mabaton sa iya bangod sa tion nga i-check ang iya background nagagawa nga madamo siya sang criminal record sa UK. May mga kwansa, may mga hit dito. Bot siningon sinabla kung sa NBI pareho ngalan mo kapin pa yung apelyido ni nga mga De La Cruz Reyes panabanggid Baldabid kagi sila. Nag-umpisa nga nalamita sa mga krimen ang ngalan sa UK sang 2021 nga nagmusing sa iya pagkatawo kabangdanan nga nagkuha siya sang abogado sa United Kingdom agud limpyuan ang iyang ngalan. Natigayon man na nga napamatud-an nga hindi siya ang nagahimo sang krimen apan natingala lamang siya nga wala gihapon ginapanas ang iyang criminal record kag ang malain pa nagagwa nga nadugangan pagid ang krimen bangod padayon nga ginagamit ang ID card niya sang wala matumod nga kriminal. Pinapagigbato ni Rami ang iya reputation nga naguba bangod sa pagkadula sa iya nga ID.
muna nagtaas ang unemployment rate, Sir John Yanora, no? Dapat tulaon na sa Pilipinas, requirements, pareho ka medical. Ano pa? Main reason, mabudlay, pangitaan obra. Dapat sin may mga neuropsychiatric exam ginman. Alas 6:51 na sa aga, oras sa Pilipinas. Hindi ka magkahadlok, kay kaupod mo ako. Hindi ka magkabalaka, kay ako ang imo Diyos. Pabaskogon ko ikaw kag buligan, proteksyonan ko ikaw, paagi sa akon gahom, nga magaluwas sa imo. Don't fear, because I am with you. Don't be afraid, for I am your God. I will strengthen you, I will surely help you. I will hold you with my righteous strong hand. Isaiah 41 verse 10. Tell people who are rich at this time not to become egotistical and not to place their hope on their finances, which are uncertain. Instead, they need to hope in God, who richly provides everything for our enjoyment. Tell them to do good, to be rich in the good things they do, to be generous, and to share with others. Kung parte sa mga manggaranon diri sa kalibutan, silingon mo sila nga hindi sila magpabugal o kung salig sa ilamanggad nga madali man lang madula. Dapat ibutang nila ang ila pagsalig sa Dios nga nagahatag sang tanan nga butang agud mangin malipayon kita. 1 Timothy chapter 6 verses 17 and 18. The Lord replied, I'll go myself and I'll help you. Nagsabat ang Dios, ako mismo ang magaupod sa imo, kag hatagan ko ikaw sang kapahuwayan. Exodus 33:14. This is the word of God. Salamat, Ma'am Betty, ha? Kilala mo gid ako. Thank you. Sir Edgar Badbadon, Ma'am Marie Thalia Mitchelina. Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Edgar Badbadon. Thank you also kay Sir Eden Silorio, kay Ma'am Rose Kabangalimbagi, Fercy Restaurant, kay Helen Boy Paklibar, and Sir Aden Paklibar sa Manit Pasay City, kay Sir Rico Villa sa Manit Pasay City. Thank you. Sir Nonito Sombong, Sombong family sa Zone 3 sa Baldosa, La Paz. Rini Boy Virola, Fem Hirawa. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Jonah Saldo, thank you, ma'am. Ang oras alas 6:55 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Sir Benji Asturias sa Leganes, Ma'am Mary Ann Lumampaw sa Saudi Arabia. God bless you, ma'am. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Magpamati sa Health Alert. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning Newscast. Huwebes na, March 27, 2025. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa drama.